Mga tradisyon sang Chinese sa pagsug-alaw sang bagong tuig, nagapadayon na pisar sang moderno nga panahon. Mga bagay kag pagkaon nga pampaswerte, patok hindi lang sa mga Chinese kundi sa mga Pinoy nga nagapati. Mga Filipino-Chinese handa na sa pagsug-alaw sang Chinese New Year karon sa tungang gabi. Ining balita ang intutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Live. Daryl? Mabatsagan na ang selebrasyon sang Chinese New Year sa pila ka bahin sa downtown area sa siyudad sang Iloilo. Simple apang binungaw ng pagdumdum sa mga Filipino-Chinese community diri sa siyudad sang Iloilo sa pagsaulog sang Chinese New Year buwas nga adlaw. Sandig sa tradisyon nga ila sini ginusunod halin sa mga katigulangan, wala gid nagakapasawa ng mga Filipino-Chinese sa pagsugalaw sang Chinese New Year. Kulture namon way man sini nga pareho basta tagaan lang mayo lang negosyo namon tagaan ng tamay lawas. Para sa mga Chinese, importante ang pagsalo-salo nila sa isa ka laureate tag sa New Year. Hindi man madula ang tikoy nga nagasimbolo sang paghangpanay kag isa ka malapit nga relasyon sa ila sinitag sa ka mga himata. Ginahulat-hulat man ang performance sang Dragon kag Lion Dance kag gina-perform sa mga Chinese schools sa syudad sang Iloilo. Apang ang pinakaimportante sa tanan, ang ila sini pagbisita sa mga templo kag pagsindi sang Chinese candle. Kung ilan na timpo, sila ma-decide kung paano la akseptahon ng tradisyon kung hindi. Kaya hindi naman ko na mag-post sila kung ano ila gusto. Sa amon nga pagtsekyar sa Chinese stores kagina sang agang aton nga mga kauturan nga Chinese, amat-amat na nga nagapamakal sang ila sini inughanda para sa pagsugalaw sa Chinese New Year. Said? Daryl, ano ginalauman sang aton mga kauturan nga Chinese nga matabo sa pagsulod sining Chinese New Year? Tinutuyo sang aton mga kauturan nga Chinese sa ila pagsugalaw sa bagong tuig amo ang mahatagan sila sang maayong lawas kag kuntani mahimo madala sang mga bagong henerasyon kag mga bagong tubo ang mga tradisyon nga ila sini gindakuan. Said? Kabay mangin maayo sa aton tanan ning Year of the Pig.